Sa mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, guideline sa pagpanagtag sa 500 pesos nga ayuda sa mga pigado nga pamilya, ginahulat pa sa PSWD. Report nga 25% na lamang sa pondo na bilin karon nga tuig giga-validate ni Mayor Benitez. Sa balita nasyonal, 500 pesos nga bulanan nga ayuda sa pigado nga pamilya, ginanunsyo ni DSWD Secretary Tulfo. One Tablet, One Student Act nga hagna ginfaal na sa Senado. Sa balita international, probinsya sa Anhui sa China, ginpaidalom sa lockdown, bangod sa liwat nga pagsaka sang kaso sang COVID-19. Sa sports, Gilas Pilipinas nagdaog batok sa India sa FIBA World Cup Asian Qualifiers. Sa balita entertainment, Senator Robin Padilla may special appearance sa movie nga Made in Malacanang. Samtang sa balita espesyal, ato na istoryahan mga fun facts angot sa mga lugar diri sa Pilipinas. Maayong aga Bacolod, mga aga bilogabayan sa Western Visayas. Karon nga lang Martes, Hulyo 5, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Eden Aboso. Kag-Action Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Last 3 subong aga, isa ka low pressure area ang nakitaan sa kalayoon nga 330 kilometros na sidlangan sang Huban, Sorsogon. Ang Southern Luzon, Visayas kag Mindanao apektado sang Intertropical Convergence Zone. Ang Western Visayas, nagipnang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod, maka-eksperyensya sang magalumon nga kalangitan nga may laptalap nga pag-ulan bangod sang ITCZ kag LPA. Mahuyang tutob kasarangan nga huyop sang hangin ang mabatyagan sa bugos nga isla sang Negros. Samtang ang adlaw na butak las 5:30 kaina, magatunod naman na las 6:14 karon sa gabi. Ang temperatura mabatyagan sa 26 degrees Celsius tutob sa 31 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. This news sponsorship is brought mga ka-aksyon and welcome diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Kag good morning liwat sa aton dira nga mga nagapangape. Si Miss Georgia Gargasiran. Good morning dira sa imo Miss Georgia. Liza Joy Elon Amoroso is also watching. Kay migo tada John Dexter Celis, maayong aga dira sa imo. Kag of course sa kay Russell Gomez. Good morning. Kay Teresa Linaha Kayaw, maayong agaman, dira sa Bago City, Virgil Legaspi Coloso, si Ma'am Vanessa Mayo, no? You might be sending your comments, Ma'am Van, pero hindi makita dire, no? Hindi natin makita bala ang iban nga mga kwan, nga mga comments wala Action Eden. Kung Oo, isa si Ma'am Van, nagambal to siya. Hindi makita iba, no? So anyway, Ang iba, hindi pa ka comment. Nerissa Gonzalez, maayong agaman, aragi man sa giladladlog kuhanaga monitor sa Oton, Iloilo. Upod sa iyang bro si Ronnie Gonzalez kag tatlo ka magmataan nga sanday Lorraine, Leilani kag Lance Yuri. Lalaine kag Lance Yuri. Sige, very good. Morning. Rochelle Evangelista. Morning man sa imo. Dennis Nuestro sa Woodfire, Bacolod. Yes. Loreto Alova Molenyo. Good morning and God bless to you. Yes. Kag sino to yang imo nga mga talamyaw no pa? Si Jem Springgrasses, good morning. Dira sa imo. Kasi Prim Graces na siya kay Prim daw Graces. sa abroad ni. Okay. Basta abroad gani. Happy ko doon lang sa lokal. Hindi abi mo ara da sa ano. Si kuan na iya si Jocelyn Song komedya sa Mambulok. Yes. Yada ko da. Kung sa abroad siya, ano pagbasa? Comedy. Comedy. Jocelyn Song Comedy. Oh my goodness. Gabari, gali sa lugar. Kung din ka kuan ko makalakat sa sa San Diego, California. Kaya Yes, totoo iya nga mga parinde mo. Oo. So, Sa comedy. San Diego, ti comedy na sa should become a comedy. Yes. Alam, no? Or should become a comedian. Feeling ko. Kasi ikaw guro, dapat ang maging komedyan. Anyways, good morning, Manachin Boy, kay Ma'am Jean Hesulgon.
Kamusta? Nahidlaw, nagig ko sang Paho. paho. Hindi ka gin. Hindi kay sorry ma, ang paho, magiging na idlawan ko. Dala na sila, syempre. Saan ko itong mga kanto man? I mean, liugon, tas si Kagawad, be, nga mahapit, tubi sa Babs Mango Stand. Kagawad? Kagawad Ah. MC. Mhm. Sa Babs Mango Stand sa may Banuan sa Valladolid. Gani man. Ay, Kaga da. magluwas sa mga kapahuan da may mga pampanata sa mo mga Wala na karon diwal subong ay. do basi kung do ay natanto kay do ay nako ay do ko may ara pa. Wala na goro ah. Pero may ara da si Ma'am Jean sang may cashew nuts pag inadasa. Nan mo pag na. May hilaw nga mangga. Nan may ginamos. Oh. May May nablang ano pa ng isda nablang gagmay nga gina ano ganina gina do ginagamos bla. hipo. Ano? ano ganina pa naman. Dilis? Ha? Ano man? Dilis? Oh nga basta isda ang gagmay nga gina kuan ang ginagamos pag ida. Nalip. Wala ko kabalo ko ano. Lipat man ko na sa ngalan yan ako. Ako na. Kay gamay. Oo, basta daw ginagamos man Daw ginamos man lang. Ano Lipat naman? ko sa ngalan niya. Dami na sa butangan sang kalamansi. Bla, kabutangan kahang. Hipon nga ni. Isda, hipon. Nang ano ginamos nga Bisaya. Ano na? Alain man na iya. Hipon man na gihapon ang ginamos sa Bisaya. Gani kaya hambal mo binabutangan ng kalamansi mo. Na, may butangan kalamansi. Oo. Hulatan na mag-comment si Ma'am Jean Hazelgon. Sa mga parinted ni Rochelle Evangelista sa Gimaras, mga Evangelista family, kag Velches family. Hello! Oh, Lupoy! Hindi isda ka na kagbad. So, itong ginagamos na panawag sa may-aras ng ngalan mo. Ay, ang bot si mo. Nalipat na ko. Sarada. Si Loreto Alova Molenio, morning man sa imo. Kag sa tanan naton dira aluat nga mga Ay, kalain. Pwede Ay, ko kalain. kapit. Karoon padala lang bayad, please. Ay, kalain mo lang, Kalain, Ems. daw wala ka blakin sinding. Ikaw, Kung ikaw amo- ganing ginapahapit. Kung amo naman na salamat na lang sa tanan. Salamat sa aton nga Lapit na lang pala December, remember? Salamat na lang sa aton nga mga pagkilalanay kag Oo. paginupdanay. Oo. Ano pala, remember? Tinabal! Amo na. Oo, ambal ni Jose Herson na pinigon nyo, tinabal na, Amo na namo na gali. sa... Okay, good. Correct, oo. Sige, standby na kita sa mga balita lokal. Ang elementary nga evacuation. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:12. Sa detalye na sa aton mga balita lokal. Nagahulat sa karon sang guidelines ang Provincial Social Workers and Development Office o kung Social Welfare and Development Office. May kangtanan sa ginanunsyo ni DSWD Secretary Ramon Tulfo nga maghahatag sang 500 pesos nga ayuda kada bulan para sa mga pigado nga pamilya. Sa interview sa Action Firing Line, ginpahayag ni Negros Occidental PSWDO Head Merly Garcia nga ila pa ginahulat ang advisory gikan sa regional office may angot sa anunsyo. Suno pa kay Garcia, kinahanglan sang guidelines agud basihan kung sanday sino ang malakip. Duga pa ni Garcia nga ang ila lamang record subong amo ang mga nalakip sa 4-piece program sang gobyerno. Iga-validate ni So, wala sa kabalo kung anong mga criteria on that 500 pesos, no? Nga minsiling sang atong secretary. So, we will wait sang advisory, final advisory from the regional office. Si Merly Garcia sang PSWD. Iga-validate naman ni Bacolod Mayor Albi Benitez ang report nga 25% na lamang sa pondo na bilin subong nga tuig 2022. Sunod kay Benitez, base sa report, mayoriya sang pondo subong nga tuig ang nasar na sa sulod sang tunga sa tuig. Subong nga 2022 sa Bacolod, mayara sang 3.2 bilyones pesos nga pondo. Samtang may plano si Bacolod Mayor Albi Benitez nga magpatigan sang review nga himuon nga regular ang mga casual o kon job order workers, ilabi na kon crucial o kon importante ang ila sini nga trabaho. Nagpaparaog man sa Memorandum Circular No. 1 sa Benitez nga nagamando sa mga regular nga empleyado nga magbalik sa ilang mother unit kag Memorandum Circular No. 2 angot sa pagsinapol sa mga department heads para makaplano kag makapatuman sa mga programa. Ginpanumdum ni Bacolod Mayor Albi Benitez sa mga empleyado sa siyudad sang Bacolod nga mangin relevant sa pagserbisyo sa publiko.
Ini ang kabahin sa pagpamulong-pulong ni Benito sa pinakaunang flag raising ceremony sa Bacolod Government Center sa atong Lunes, Agosto kung kahapon Lunes, Hulyo 4. Nagtambong man sa flag raising ceremony si Congressman Greg Gasataya kag ang mga konsehal sa idalom sang Asenso Bacolod, mga department heads kag mga empleyado sa nagalain-lain nga opisina. Nagapangayo man si Benito sang malawig nga pasensya sa mga department heads bagod ini ang unang ation nga magapangalagad siya bilang alkalde kag handa ini nga mamati sa ila. Apang nagapati si Benito sa kung bago sa posisyon, wala ini nagabot silingon nga hindi na epektibo. Suno pa sa alkalde, dapat pasangkaron ang institusyon kag hindi ang personalidad. Sa uligin pa isang alkalde nga, let's make Bacolod great again. I enjoin everyone, tanan kita. Tanan kita nagdala para magbago ang Bacolod City. Old, new, past, present, let us all strive to make Bacolod City great again. Ginsapol naman ni Bacolod Mayor Albi Benitez ang tanan nga department head sa Mascara Hall sa Bacolod Government Center matapos ang pinakauna sining flag raising ceremony. Ginpangayuan sang alkalde ang mga department heads sang wish list kung proposal nga programa para mag-epektibo ang ila sining nga opisina. Sunod kay Benitez ini ang week-long nga pagsapol sa mga department head. Kasunod nga nagligan nga eleksyon may nakit-an ini nga gaps sa mga serbisyo sang syudad. Ginpahag sa alkalde nga bisan Sabado kag Domingo nagapakig-angot ini sa mga involbado sa City Hall para magtrabaho sang kag 24/7 na ang ila sining nga duty. Suno pa kay Benitez iya paglibot sa Domingo sang gabi sa syudad, iya nakita nga madamo pa ang dapat trabahoon sa mga merkado. Ginaduso ni Benitez nga dapat interconnected ang short-term plan kag long-term plan sa merkado para hindi mausik ang resources sang gobyerno. Wala pa na ibaluan ang mga chairmanship sa mga komitiba sa Sangguniang Panlunsod sa Bacolod, duha ka adlaw antes ang unang sesyon sa buwas nga adlaw Miyerkules, Hulyo 6. Una nga nagpatawag si Vice Mayor Elcid Familiaran sang caucus kahapon sang aga para mahibaluan ang mga committee chairmanship para wala na sang butuhay sa adlaw sang sesyon. Suno kay Familiaran, sa closed door caucus, ginpaidalom sa briefing ang mga konsehal angot sa operasyon sang SP. Ginpalambot man sa vice-alkalde nga magatambong si Bacolod Mayor Albi Benitez sa pinakauna nga sesyon sang konseho sa Hulyo 6. Samtang, ginpahayag ni Espino nga sang inyang kabahin sang super majority sadto, wala man siya ginpahibalo kung ano ang prioridad nga komitiba. Patag ni Espino, may mga komitiba nga siya sadto nga luyag pangunahan apang may naka-assign na dire sa pihak nga kabahin man siya sang majority. Ginatanaw ni Espino nga posible luyag mahibaluan sang minority ang mabilin nga komitiba para ini ang ila nga mapilian. Ako gani isang una, sang ara ko sa majority, wala man ko ginpabalo kung ano ang committees nga gin-prioritize because I want us to serve in some committees that at the end of the day, gali na disidihan naman sang at the time we were the super majority. Ako upod na gid ko sa partido, wala pa ko kabalo gani nga nadisidihan na galing mga komitiba. Gindagsa sa mga aplikante ang unang adlaw sa voters registration sa COMELEC Bacolod kahapon nga adlaw Lunes. Sa interview section reports afternoon edition, ginpahayag ni Election Officer Attorney Katrina Kanya nga 300 ang ila ginhatagan sa priority numbers, apang 295 lamang ang nakakompleto rehistro tungod sa pagbaha sa guwa sa ila opisina matapos nagbunok ang ulan sang udto. Ginpahayag ni Kanya nga tubtob sa tuhod ang level sang tubig baha pero iban sa mga aplikante wala naghalin, rason nga ginpatapos lamang proseso naka-fill out na sang form kag para sa biometrics. Suno kay Kanya, may 49 ka aplikante hatagan nila sa priority kalakip na ang siyam nga biometrics na lamang ang kulang. Ang pagparehistro para sa SK kag barangay election sa magalagawing tubtub Hulyo 23. Samtang ginpanumdum ni Kanya sa mga magparehistro nga magdala sa valid ID kag photocopy sini apang para sa mga 15 tubtub 19 anyos kinahanglan sa original nga kopya sa baptismal o birth certificate. Actually, nagtaas ginang tubig. So, lakit at ang choice important naton ang pag-receive sa mga applicants naton kaging padayon na lang ang kutob na sa na-issuehan naton sa application forms at hindi man sila magkinalin ay gusto sa rin naton untat ton bala galing gusto man nila magpabili. Si Bacolod Election Officer Attorney Katrina Kanya. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:19. 500 pesos nga bulanan nga ayuda sa pigado nga pamilya ginanunsyo ni DSWD Secretary Tulfo. Samtang One Tablet, One Student Act nga hagna
ginfile na sa Senado. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita. Morning Edition. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala Kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous range ang nag-isang ka factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila. Okay. Alright. Diri kita ho, action ni Dian Sakay Kuan. Diding Alhamiento, good morning sa imo. Yes. Jean Buarom, classmate, kumare. Damo na bala sa akon nga mga classmate nga nakumare ko na kumari mo na. Siyempre, matik na iya. Matik na yan, pagka sa kasal sa bata. Ninoy, Action halin dayon, sa bunyag pa lang gani. Bunyag, way paginman. Pero sa kasal gid, Ang kadamo, isang kasal. mga yan. bata. Very godfather. Oo, Maninoy of the Year. Godfather of the year. Yeah, Godfather of the Year. Amo na guro yung award si mo ay. Pagka kasal sa bata, si Buyduran Manino, yun ta. Oo, di ba? Miss ka ng bata, hindi kasi sinuna sa... Sino na sa... May basta lang bala ng Sige lang, classmate ko. bla, classmate ko na. Mayo, taho na. Kasal na eh. Kasabad no. Sige lang, kaya mo gana yung intra, gana iya. Hindi nga ako na lang sa muna paabot, isa na ang kasal pa. Ang Mama Ninoy, si teacher mo bala. Oo, sa December, ang iba na wala pa kababok para sa mga previous Way pa months. kay Iban Guro, way pa man mo, no? Oo. Sa beautiful teacher mo. Beautiful Yes, siya, Teacher pretty siya. Cashmere, yes, of course. Pretty siya, no? Teacher Cashmere Coloso, sagad para draw. Okay, may Painting. talent. Yes. Best in talent. Best in talent. Feeling ko ang ipanghatag yung sa inyo, isa-isa yung portrait. Ay, na? Doon na pressure pang bright. Tita Virgie, please ipalambot na lang kay Teacher Cashmere ang akong suggestment. Nga ang ipanghatag nga giveaways. Bisan ang gamay, amo lang ni kagamay mga tsura sa mga maninoy. Diba si pa-submit pa kami picture, hindi na? Tanawin nyo na sa Facebook. Sino man ang tao sa wala Facebook man Kung sa bagay. May Facebook ka na si Kwan. Sino? Jumare. di ba? Bisan ka pang luto. Sa Facebook na siya mo. True. Jose here sa Napinig Hunyo sa LLP Building. Hello, good morning. Dira sa inyo. Sol Lama Barnacha. Sawadee ka, Bacolod! Happy Tuesday ko na sa atin sa Tuesday. Yes. Ang classmate ko Marcy Rombines Hunyo. Dira sa may Don Jorge Araneta. Yes, hello, good morning. Kasi Utod, Tawad, Kagawad, Melchor, Baroka Rombines. good morning. Dira sa may Banwa naman isang hinubaan. Yes, Kay SB Jason Tupas, good morning. Mayor Sa- Dap dira mga aga. Yes. Kay sa Alagad Radio. Yes, kalagad Kevin Henry, morning. Good Eric morning. Tenerefe, mga Yes, aga. salamat. Nemesha Roques, may agaman. Kay Marilu Beltran Camento, good morning. Kay Teacher Edgy Dira Camento, may agaman. Sa may barangay Mansilingan. Si Miss Maria Lubaton. Maria na naging kinabalayan na wala ng kuryente. Wala na. Maria Muriel Lubaton, good morning. Sa Sunday, okay na ta, ha? Guest. Alo, bongga! Bongga ang Iloy, guest sa Sunday. Dapat beautiful, Ang mga Dapat, students. dapat nakagaw. Kaya Siyempre, mga ara students, ginaya, Mga students. Nga mga beautiful, ha? Piliyon Oo. kita. Sinong beautiful, ang mother or ang student? Sunod, isa lang na sila. Isa lang nila. Tululupong lang. Isa lang sila kalinyada. Okay, good. Saon niya pa gani ang mga... Mga students.
Sige lang bala. Matanaw ko sa Sunday. Kay Marilu Varon, good morning man. Sa imo. Yes. Ray Flores Barrioga, good morning of course. Madamo salamat dira sa inyo sa DSB. Wala na ko kakita kay kay Ma'am Christine Minyas Villalobos. Si Ating, why gani oh? Si Ating wala man kasi hindi man sila pala ka-comment Pares kay Ma'am Van. Ma'am Van, don't worry. Kabalo kami gatanaw. Thank you so much. Kamo ni Doc Matt Mayo. See you soonest. Dali na lang, no? Oo, dali na lang kuno eh. Dali na lang kuno. Pero Ikaw, wala pa kabalo dali kung na saan lang. ko nang adali or Why lang sa gambal kung saan, no? Galing kay basta dali na Basta lang. dali na lang. Pero I-surprise siya taguro. true. Tatay kung para dito guro ma-prepare mo ta surprise party ay. Paano? Kita Ikaw, yung Ed. kita yung ma-surprise na to. Kipag-abot, surprise! Ano na. Pero basing, balaan talaga ako anong lapit sa lapit ni Ma'am Van. No? Kaya kung taga DSB pa man ko to, hindi nang lapit. Oh, lapit lang na itong kantuan mo. Duwa lang kaliko. Duwa lang gali ka pares, isang liko. Tidwa ka liko, wala kang tuom lang. Gani. Tiduwa gali ka pares, gali isang liko. Abi pag ambal nga, duwa ka liko, wala kang tuom. Yaran ako, duwa naman din kaliko. Duwa gali ka pares. Wala kang tuom lang ng liko actually. Kalawig. Oo, lapit na ko lapit ka na sa diin, lapit na ko sa sagay. Ano na Layo. Escalante. Layo. Marampa. Anong rampa ni sa fashion show man? Ambot kay Miss Mariel naku niya. Kadamog, wala sa activities Wala ang sa Mascom activity. subong. Sugod sa siya ang nag-head. Yes. Very productive. Ang Mascom la subong ang BA in Communications. Oo. Daw kadamo sang ilang kuan. Daw kasadya na sila. Yes, no? labi na gid nga dayo na gini Russian boy ang face Face to face. Oo. Yes. Kadamo pala sang mga talented sa Mascom students. Wala kami actually nang may qualifications magsulod ka mass communication. Kinalan best in Dapat talent. una wala ka huya. Amo na una. Well, hindi man guro huya. Wala ka lang huya. Wala, sige. Sorry. Wala ga huya-huya. Tapos sooner or later, ma-develop mo na lang, wala ka na gituya. Isang uli, ang pinaka-top mo ginang ma-achieve is kahuluya. Amo na sa, wala ka huya-huya. Tapos, wala ka huya. Tapos, kahuluya. Isikway ka na sa department. Joke lang. Pero namin. Kaya actually, bala ang Mascom, mas baliktaan na sa mga balita lokal, balita nasyonal ta. Standby sa aton mga balita nasyonal. Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy. Kaya Kaya tinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basiwala na nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera,
typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Philippine Standard Time, las 7:29. Sa detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita nasyonal, ginanunsyo na ni Social Welfare Secretary Erwin Tulfo ang pagpanagtag sang 500 pesos nga monthly aid para sa indigent families, kag ginmando ang pagbalik sa preposition sang relief goods kag food packs para sa mga lugar nga masamigi na agyan sang bagyo, pagbaha kaiban pa nga natural nga kalamidad. Inikadungan siya pagtambong sa flag raising ceremony bilang tiglikom sang Department of Social Welfare and Development. Sunod kay Tulfo, ginhimo na ini sang una apang ginuntat bangod sa pila ka mga anomalya. Nagalaom si Tulfo nga magtayuyon sa idalom sa iyang pagpangalagad agud makabenepisyo sang programa ang mga apektado nga mga pamilya. Sa piyag nga madugay na ginpangabay sa pila ka trabahante ang 750 pesos kada adlaw nga minimum wage kag pagbasura sa kontraktualisasyon. Aminado ang Department of Labor and Employment nga wala pa sang ginhatag nga marching orders sa ila si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa una nga isa ka gatos ka adlaw sang bag-o nga administrasyon. Patag ni Labor Secretary Buenvenido Lagasma kay ina Lunes gusto niya ang ukon kahapon Lunes gusto niya nga atubangon ang mga problema nga magasulod adlaw-adlaw. Una, naging pahayag ni President Marcos nga himuon niya nga prioridad ang pagpasar sa Security of Tenure Bill. Sa piyak siniya ginpahayag ang kamatuoran nga may seasonal gid man ang mga trabaho. Gin-file na ni Senator Loren Legarda ang hagna nga One Tablet, One Student Act bilang pinakauna nga Senate bill sa 19th Congress. Bilang pinaka-senior senator sa 19th Congress, ginatagan si Legarda sang pribilehiyo nga mag-file sang una nga napulo kahagna. Sa statement, ginbahag ni Legarda nga ang One Tablet, One Student Bill tuyo nga makahatag sang kada public school students sa elementarya, sekundarya kag state universities and colleges nga may tablet computer agud makapartisipar sa online classes. Ginpahayag naman sa isa ka mamalida nga hindi makabenepisyo si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa ginaduso nga hagda nga tuyo palawigon ng termino sa mga mapili nga nailihir nga opisyal sang gobyerno. Damlag lang ginfile ni Representative Aurelio Dong Gonzales Jr. ang isa ka resolusyon nga nagatuyo amyendahan ang 1987 Constitution nga nagatugod sa termino sang presidente kag vice presidente nga mapanubo sa duha ka tuig apang may isa ka re-election. Sa isa ka interview ginpahayag ni Gonzales sa piyak nga ang hagna ang maaprubahan durante sa termino ni Marcos ukon sa idalom sa 19th Congress, ang presidente hindi sa gyapon makabenepisyo sini. Suno pa kay Gonzales, hindi ini ang una nga kayunan nga ginfile ang nasambit nga hagna matapos nga na-file niya na ini sa 17th kag 18th Congress. Magasunod naman si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa layi, labi na sa pag-usar sa public funds, may angot sa private parties o events para sa mga miyembro sang pamilya. Ini ang reaksyon ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles matapos ipamangkot kung ano ang mapasalig nga ang public funds wala na usar sa bank para nga gastuhon sa mga parties para sa mga miyembro sang pamilya kasunod sang selebrasyon sa ika-93 nga kadlawan ni Anay First Lady Imelda Marcos sa Rizal Ballroom sa sulod sang Malacañang. Suno kay Angeles, ginaabi-abi sang Malacañang ang pila ka concern sa kinasadyang ginhimo sa Malacañang apang ang presidente wala nakapagawa sa anuman nga direktiba may kang tanan sa social event sa palasyo. Ginpahayag sang Commission on Elections nga relatively high ang na-record nga nagparehistro sa unang adlaw sa pabalik sang COMELEC registration sa Pilipinas. Sunod kay COMELEC spokesperson Rex Laudianco sa piyak nga gindag sa mga opisina sang COMELEC sa mga nagparehistro nangin matawhay naman ini kag organisado. Sa report lakip nagikan sa National Capital Region, the Cordillera Administrative Region, Regions 2, 3, 4A, 5, 6, 12 kag Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, nagpakita sang matawhay nga queuing ang mga city kag municipal election offices kag kalabaran sa mga nagparehistro ang mga miyembro sang Katipunan ng Kabataan, Sangguniang Kabataan, edad 15 tubtub 17 anyos. Sa idalom sang COMELEC Resolution 10798, tanan nga field offices ang kinahanglan magsumitel sa reports antes alas 7 sang gabi kada adlaw. Naibaluan ang voters registration ang magalawig tubtub Hulyo 23. Natalana naman sa Disyembre 5 ang masunod nga barangay kag SKL. Ginapanawagan naman ni Presidente kay Agriculture Secretary Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa ang pag-operate sang Masagana 150 kag Masagana 200 nga proposal ni Anay Secretary William Dar
Saya pagsapol kaupo ng mga opisyal sa Department of Agriculture, ginpahag ni Marcos nga prioridad sa amo ang mapadamo ang supply sa pagkaon sa piyak nga may global crisis. Madumduman una na nagpahandam si Dar angon sa food crisis bangod nagakakulang na ang mga produkto sa global market. Rason nga ginduso ni Dar ang pagpasanyog sa produksyon sang humay sa idalom sang gina-propose nga masagana 150 sa din mga producer sang 7.5 toneladas ang inbred rice kada hektarya kag 8.38 pesos ang bilis ni kada kilo. Samtang ang masagana 200 ang tuyo magproducer sang napulo ka tonelada sang hybrid rice kada hektarya kag may production cost nga 7 pesos ka 82 centimos ang kada kilo sang humay. Action Radio Philippine Standard Time na 7:34 ang atong dugang nga mga balita sa pagbalik sang Action Balita Morning Edition. Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy. Kaya Kaya pinagamat-amat evacuation pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basiwat nga nag-trap dito or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for digital storytelling best social Man, nagagaya Dina Magbato Malabago. Kagawad Imbong Campo. Morning dira sa imo gawad. Kag kay Miss Jinky de Alagdon, good morning sa Phoenix, Arizona. Taringin suksok ko ng ako nga cup nga may Arizona. Pwede mo man pakwata kay Jams. May Arizona. No? May ngalang gito Arizona, kay tihaling gito sa Arizona mo. Yes. Alang to magalin sa Minnesota. True. Kaya to sa Arizona. Kaya ko na Minnesota. May pangalan gito yan mo. Kaya ako may Minnesota na may Minnesota Vikings. Ay, ala, bongga. Pero lapit na lang Lapit na lang Yes. Vikings. Hindi mo na amo na ilate ang football team mo. True. Minnesota Vikings. Vikings. Oy. Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, happy birthday today sa iyahado kay Jason Galido. Happy birthday Yes. Jason Galido. Happy birthday to you. Kadamo gid permis sa mga kaparyente ni Ma'am Elizabeth nga birthday no. Oo, ganun. Nakadamo gid sila garo. Awa ari si Nerissa Gonzalez. So, Jackson Boy, paano ma-determine nga indigent ay nakapamilya para maka-avail sa 500 monthly allowance? Kay hindi man tanan nga 4-piece member pigado damo ang palapit lang sa luwag bisan may sarang naka muna. Muna pamangkot ni Nerissa. Yes. Ari mo Nerissa, amo mo na pamangkot ko.
kung paano nila ma-determine sa anong pigado ng pamilya. Paano poorest min of ambot the ko silingon, poor. paano sila mag-identify sa mga beneficiaryo. Amo na pamangkot ko. Amo man ang iyasang PSWDO, gahulat sila guidelines. Yes. Actually, sugid pa lang ni Erwin Tulfo mo. Nga mga tag 500 pesos. Oo, pero pero wala wala. sang clear nga guidelines. Yes. Kung ano, paano magpili, paano mag-identify. Pero importante, yung DBM niya, nakapagawa na niya. Ang identification da sadya naman da. Oo. 500 lang pero ginamo na. True. 500 sa sulod sa anong kabulan. Pero every 2 months Pangatag. Amo nang way black clear nga guidelines pa. Para man naguro Amo na ba subong ang kuano ng sa mga ulihin na ni Bulaw may mga ginapanghambal sila verbally tapos sa mga Why para sa guidelines? fuel subsidy. Para sa price hike. Sa fair hike. Fair hike. Why ma-announce sila nga may saka sa plitihan, wala sila fair matrix. Wala tamda ng ano. Wala tamda ng pasahero. Matapong ulay na Laban to. sa inaway. Ano naman? Ngalan may papel na tanan niya. Otay Benedicto, Nonoy Bakwado, kuno kagawad, mga morning dira sa barangay San Jose, Sipalay. Oy, good morning. Sa Sipalay City. Pareho kay ni Risa, kuno, single parent ako, 3 bata niya. Gaobra sa sulod balay lang, wala man ko nalakip sa 4-piece. Kay layo ka sa luwag. Kay 3 lang bata mo. Dapat 4 para 4-piece. Mo na. Joke lang. Mano na sila. May matalang naman yan. Kanang mutsimo da. Joke lang na yan, ha? Ako nga niya, kambala ko nga hindi ka lapit sa luwag. Hindi pa komplikado. Dili tayo sa kapanghatag luwag. Maninoy, Lester Ray Benitez. Kapanghatag luwag. Kapanghatag stars. Thank you so much sa 100 stars, Maninoy. Kay Maninay, yes, tira. May aga. Sa kanila lang lapit ka sa luwag. Abi ko, di ka, abi, himunta lang ka luwag. Pwede man iya. So, palapit sila sa imo eh. Yes. Palapit sila sa imo. Yes. Luwag ka mo. Palapit mo sa akin. Kapanghatag yung layuda. Ang gobyerno, 500 lang yun sa kribo niya. Palapit sa luwag. Yes. Ikaw lang luwag. Oo. Parang Kahit dasig. pang pungkuyon ko tayo na. Ang nag-aabusan, mga waslik poder, pang pungkuyon. Pakdulon ka luwag. Himo ka na kuno amo. Sino? Mangkuta si mami mo. Uy, wala na sa kabalo ya. Mangkuta. Ati si Torne. Kaya bugado sa kundi sa kabalot, pigaw. Sabi ko, makikitigulang. Titigulang na sa. Basta mo na, kung pakdulon ka sa luwag, himo ka mo. Ay, nano na yung mga Mangkuta magic. pala siya, Torne Dag. Sabad mo na mo. Hindi naman na ihalin O yung bisan si Mami Ems mangkuta ba si kabalo Hindi siya? naman na ihalin yung mga katigulang. Dugay na iya. Kay Belula sa una mo na. Tani, dugay ka na nagluwag eh. Dugay ka na nag-amu. Basta tiwan mo ko kagi hala lampas. Wala sa gali, luwag. wala gali. Abi ko kaagi ka. Basta mga buot nga ba tao yung naging nalampusan sa luwag. Kita mo, lapit ka gani magpare. Ikabuot si mo. Father Amberda sa Talisay, morning no. Halin kay Ana Sinoro. Yes. Enrique Caballo Subaldo Jr., morning man. Good morning. May aga dira sa inyo tanan. Si Leo Talaban, dira sa may Hanoi, morning. Uy, sa La Castellana. Castellana. May aga dira sa inyo. Si Mimigo ko, Vice Mayor Bordig Nicor. Uy, may Good aga, morning. guys. Kay Mayor. Kay Mayor Maymay. Yes, Mayor Mai, good Long morning. time no see na kita, Mayor May, ha? Busy pa sa 100 Busy days. pa ta sa isa kag isa. Ang isa kag isa, gali busy. Ikaw gani. Ikaw gani. Kasi ma-misinterpret na. Ay, ang isa kag isa sa aton busy. Kasi ayun, kadamo bala sa misinterpretation mo today. Sige, agida. Hindi 3 bata mo, hindi kami dito sa 4-piece, kaya dapat. Apat dapat. Ay, may magkanto to gani karon sa land bank. Asa di na sila kapalista sa DSWD. Mutsi mo na. Standby sa mga balita. Dugang nga mga balita. Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, 7:43. Sa detalye na sa Balita International, ginpaidalon sa gobyerno sa China sa lockdown ang Central Anhui Province nga may 1.7 million ka mga residente bangod sa malapit 300 ka kasos ng COVID-19 nga na-record kahapon nga adlaw Lunes. Sunod sa otoridad, ang outbreak sa Anhui ang nag-umpisa matapos ginbuksan ang ila probinsya bangod ukon luyag mapatibong ang ekonomiya bangod sa lockdown nga una ginpatuman sa Shanghai kag Beijing. Ginpangabay naman sa ila provincial governor nga si Wang Qingxian sa otoridad nga mag-implementar sa madasig nga aksyon kaangay isang madasig nga pag-identify sa mga positibo sa virus agud ma-isolate kag ma-quarantine.
Sa negosyo, ginpahag naman sa internet speed watcher nga Ukla nga mas nagdasig na ang 4G coverage ang dito telecommunity sa Pilipinas. Suno pa sa Ukla, nagalagas ang 4G performance ng Pilipinas sa ibang nga pungsod nga miyembro sang ASEAN. Nanguna dire ang Singapore nga may 44.11 Mbps, 34.89 Mbps naman sa Vietnam, 24.86 Mbps sa Thailand, kag 22.41 Mbps sa Malaysia. Samtang ang Pilipinas, ang yan nakaroon sa 15.3 Mbps download speed kag 5.14 Mbps medium upload speed. Sa aton sining foreign currency exchange rate, ang US dollar 55 pesos kag 4 centimos. Ang Singapore dollar 39 pesos kag 43 centimos. Samtang ang Hong Kong dollar 7 pesos kag 1 centimos. Sa ato naman nga balita entertainment, ginbulgar ni Daryl Yap, director sa movie nga Made in Malacanang, nga may special appearance si Senator Robin Padilla sa nasambit nga movie. Sa gin-share nga pictures ni Yap sa Facebook page, makita si Padilla kaupo ng iban nga cast nga sanday Cesar Montano, Diego Loizaga, Rufa Gutierrez, Christine Reyes kag Ella Cruz. Naibalaan ining produce ang Viva Films nga magapakita sa katapusan nga 72 oras ukon ang nabilin nga 3 ka adlaw sa pamilya Marcos sa Malacanang sadto nga 1986. Si Montano ang mangin si Ferdinand Marcos samtang si Loizaga naman si Bongbong. Matanaw na summit nga movie sa Hulyo 20. Sa balita sa sports, daog ang Gilas Pilipinas batok sa India sa score nga 79-63 sa FIBA World Cup Asian Qualifiers na ginpatigan sa Mall of Asia Arena. Ginpangunahan ni Dwight Ramos ang team nga may score 21 puntos sa unang quarter. Nagpasalamat naman si Ramos kagin pahag nga tinguan nila nga magdaog sa masunod nga hampang matapos na pierde sa naligang semana sa New Zealand sa score nga 106-60. Ang Pilipinas nakakuha na sang 2 ka pierde nga record sa Group A. Balita espesyal! Good morning and happy Tuesday! Sa atin sinima ka-action, dito tayo lang ang balta kay Basik Iga na matakaroon sa mga IT nga damo ato hambal. Na, di ba? Nya tani, balyan nga tani hindi na mag-comment bala ka mag Paano? IT. Tunduan kami. Di tayo na lang hambal kay para pasig-edit. Production chip. Kasaban, pag-hambal ni Action JM. Noong nakapoy siguro edit. Nakapoy guru sa Action J. Yes. Yan ang comment ng iban tani blau. Wala nakabuda-buda sa good morning. Energy. So, pag tagal action ba? Pag na. Okay, good morning. Sa atin sining balita special. Mga facts about sa Pilipinas. Number 1. Yung mga ko na kay hindi na magdugang pa kay kabudlay edit. Kita ma-adjust. Dama, guro mareklamo. Ano sila, hambal sila, guro, ay, si Sir Boy, guro, si Action Idili, inaway to. Ay, to, hindi, sadya. Ari na si Christine Minyas Villalobos. So, ay, ara na si Ma'am Christine. Kag happy birthday lang, itamyahon ko lang on air. Yes. Una, ako nga friend, best friend ko, one of my best friends. Si Joe Humabong, sa iya birthday, karon nga adlaw. Tol, happy birthday dira sa imo, ano? Kag kay Father Joel Roques, ang akong classmate, karon assigned as parish priest dira sa may Our Lady of Pilar sa Maaw. Classmate mo to siya sa Tostorya, magapon? Classmate ko gid hindi lain na siya. Lain man na siya. Sana nangin upod ko to, classmate ko sa college sa man to. Okay. Siya classmate ko sa elementary through high school. So happy birthday Father Joel. Happy birthday to you. Yes. May time tani mamer dito na bahaway kita da. Pader. Bati-bati ka naman da. Pader, way kita da. Tawag ka to gani karon, ipasugat ka pa. Na, mandam ka lang ha. Sa kay John Lastiere, morning dra sa imo, kag kay ari si Teraili Nahakaya wa mare. Birthday glis ang classmate ta, amo ni nga batch eh. Yes. Sige. Good morning, Direction Boy, kay Aljan Celis, kag Erwin Gasapo, dira sa may Recreo, Pontevedra, SBB4 Farm, of course, Attorney Pandan. Kay Kaptihada, dira sa Himamaylan. Kamusta mga kaalimanguhan, tada Kap? Mga, wow, kita da Wala kap. ito, Kap.
Uyon mo kung nabla sa limango, kami podlag ko kagat. True. Sige lang, balon ka ni Kagawad Ems. Ano? Puro Kagawad ba, no? Sa kay Kagawad man, Monico Prudente, kag kay Ma'am Mercy, dira sa may nanunga, manong small, kag Giselle, dira, manang Lizelle. Sa ila ninong Incheck, good morning, dira sa inyo. Salamat. Kag good luck karon sa ila, kuno ni Kagawad, kay may sports Mas sila. sports sila. Good luck. And, Good luck naman, and kabay pa nga baratuhan mo kami. waslikan. Waslikan mo. Waslik lang gamay. Bawari man. Apa, Tornidag. tada. Ha? Tornidag. Huwag kita da. Bisan nga, ano na, sige gapon sports. Gamo. So, may ginabit-bit. Tapos kung diin pang kamot yung nga may ano, dira pang yung sinakit ang mga arthritis. Kami doon ginapinahan. Tapos, Balok ako di na makasasala mo. walis pa sa daan. Ay, nako. Anyway, tama na kipasigan ta. Sa atin sininga balita, special action boy. Mga fun facts. Fun facts. Angot sa mga lugar din sa Pilipinas. Hindi ko makladlawan, abe. Hindi man. Alay mo ng funny facts. Oo, lain na yung fun facts. Inay daw makalingaw. Yes. Kag makahamba ko lang, ay, tuod. Una, direction boy. Ang Aklan, is the oldest province in the Philippines. Correct. Balo ko na. Kaya ang oldest, organisa na siya Action Boys ang 1213. Wala ka pa ni na plano. 1213, why pa? 1213 sa mga settlers ng Borneo. Kag ang Aklan gali Action Boys ang una, included na siya sa province of Capiz. Sa pagka November 8, 1956, gininaugurahan siya bilang independent province. Kagin kilala bilang oldest province sa Pilipinas. Sa Pilipinas, sa Region 6 ang oldest province. Sa una, kung nara sa probinsya, sa Capiz, dapat ang Capiz ang oldest province eh. Tiki sila niya nagambal yung tigigin independent city siya mo. Independent province siya. So, amo pala paghimo siya ang province. Oo. Tipro una na to province ang Capiz eh. Kuha ko lang tanda ang province of Capiz. Is now, baliya to include what is now the province of Capiz. Okay, para clear ka. Sige, basta muna. Basta oldest let's not province. question history Yes. Kaya ambal ni sino ganito. History is chismis. Sino ganito ka? Si Ella Cruz. Sino na sa yaman? Ng artista. Ano na sa ni Cheryl Cruz? Ay, wala. Pariente. Ni Tom Cruz? Pariente man. Terso Cruz? Pariente. Siya na nagambal ng history ko, no? Yes, It's just history, chismis. History is chismis. Ginakigan siya sa mga historian sa Pilipinas. Kasagad siya mag-comment, no? Ganit, no? Di na niya ginhugot ng mga pananawan man. Tapos sagad na siya magsaot. Di niya naging kuha ng mga pananawan man. Magsaot. Sige lang pa ba? Cast na siya ba sa Made in Malacanang? Amo gitugin sugudan. Kay Draguro sa Made in Malacanang. Kundi ang istorya sa Made in Malacanang na 3 days before nag-pull out ang mga Marcoses. Yes. Mas nakita, bala nga daw, may mga lain sang sa gagwa nga mga balita, kag mga story bala, lain nga mga... Kaya basi part na nasang revisionism, de? Ambot agani. Balanta lang na. Wala basta ambal yan. Ako gusto ko maglantaw gid sina para makita gusto ko bala. Ako magtanaw. Kaya ikaw okay ka lang. 1996 ka pa imo yung natawo eh. Kami during that time, aragid kami mo. Pero nakabasa man ko. Correct man, oo. Tanawon ko, Bicon, ng ibutang dira is really what happened. Yes. Way back in 1986, sang nag-pull out ang mga Marcoses sa Malacanang. Sa EDSA People Power Revolution. Tanawon ta kung... Diba, sila sugod na isang revisionism na tawag daw. Kagang Action Boy, kag kanami, kay very, catchy gid siya balang movie, kumbaga. Correct. Timely. Oo, timely pag yan. Timing. Kay ang mga kabataan, subong makambal, brabe, kumparar tabi sa, maka-open sila, kumbaga. Tanawon ko, by the books, hindi si Daryl Yap. Basta nandamian ko lang si Ella Cruz. Oo. Tanawon mo gid siya kay siya ang... Yang history, chismis na iya sa mga marites. Ha? Tanawon ta ko may mga... Yawan ko sa una, sang tuon sina sa una, sang marites. Sang high school ko, sang history. Tapos May history pa kada, may Philippine history, may world history pa. Yes. Yawan ko na tuon sa una, kapin pang world history. Gaka-amaze ko na sa una, sang world history mo. Gali kay chismis lang. Galing. Sikar ko lang ang chimpo. Ila.
Elada, bisita, di ba? Charot lang. I-educate. Educate ka na, Action Boy. Okay. Sige. Ang next Action Boy, ang oldest city in the Philippines. Cebu? Perfect. 1936. Sa 2020 nga census, ang population sa Cebu subong ara sa 964,169 people. Lapit sa kamilyon? 2020 pa lang na Lapit sa kamilyon na. May isa Yes. na kamilyon na eh. Oo. Ang Cebu, I think, is the second largest sa voting population. Second or third? Wala ko na. Muna sa mo? Tabay ko. Ari, di Second or karon. third na sila sa pinakadamo Population. voting population. Okay. Ang next Action Boy, province with the most number of barangays. Aha. Andi na siya? Iloilo. Iloilo na. Correct. Yes. Ay, Iloilo, isa lang ka-black isa lang ka-barangay. Grabe, Action Boy. Actually, nakibot ko pagbasa ko. Kaya ang Iloilo, may 42 municipalities and 1 city, which is Iloilo City. Sa bilog nga probinsya sa Iloilo, counted na city, abe, may 1,721 kabarangay. Sa pilo ka probinsya na. Oo, pero kung dala na ng city, pero kung isa sa yung city, ang city alone is 45 barangays. Okay 45 lang? Hindi 45 barangays in Iloilo City. Sa Iloilo City, 45 lang? Biko Sa na atong damo pa tatingan is 61. Damo pa ta 61 barangays ita. Pero sa province sa whole, 1,721. Ang aton niya sa province sa Negros. 601. 601. Yes. Grabe no. Grabe no. Ito pag-eleksyon to, hamak mo. Grabe no. Magpatlagan kasi Iloilo province, gobernador. What would like sa 1721? Okay. Anyway, Session Boy. And of course, Region 6 na gyapon province with the most number of cities. Bako Negros eh. Negros Occidental. We have yes. Pila kita? 13 dala na Bacolod. 13 cities kita. Yes. Pero sang time namon sa una, sa high school pa ko, 6 lang na siya. Sa high school pa ko, amo nang hapos na kami sa unaya mag-memorize sa mga cities in Negros Occidental. Kaya anom lang mo. Subo ka dasig no, na gano'n no? If I remember right, ang mga cities sa una during sa high school, pamigaton, ang history, social studies mo. Bacolod City, Bago City, La Carlota City, Cadiz City, San Carlos, San Carlos, ano pang isa ka city man? I think it's, hindi pa ganing Talisay eh. Ano pa ibang nga city da gani? Talisay, Silay, Victoria. Silay City. Amo lang na sa unaya, anom lang niya. Grabe no. Kadasig sang nag-evolve. pito. Abi mo kung why naging balabagan ang dugang nga paghimo sa mga city sa una. Balo ka, ginasigi to tani pang himo city mo, galing kay may nagpamalabag bla kay balo ka ang mga shares ng city sa at that time, kuan pa panawag sila ng era. Nagagamay kay tungod nagadamo city kadamo sila kada tunga. Tani ang mga binalbagan mas city na. Grabe no. Mga binalbagan kinadusunan na suna nga mas city. Amo nang damdamo sa aton city na. Amo na sa una kasi 24 lang ko sa history tapos chismis nang gani. Ay kalain. Kalain ganina. Ay. Oo, liwat na bala to. Hindi ko magpati. Action needed nga 45 lang ang city o Iloilo sa barangay mo. Liwaton tabe. Sobrang damdamo na sila. Kamo naglembak ko si mo. Isa lang ka-black ng isa. Barangay na naila. Damdamo ni sa actually Iloilo to mo. Barangay. Be, kaya mo to nakabutang sa ginano ko mo. Basi 145. Basi wala lang gid be. Hindi na siya mag-45 lang. Damdamo na sila na barangay sa Iloilo. How many cities? How many barangays in Iloilo City? Iloilo City. Sa taga Purok Magnolia dira sa Barangay 7 si Nancy Mabacquiao and Company. Nining Bitak kag tanan nag-monitor dira sa covered court nga puwerte ang Ragamak sa Action Radio. Action Boy, Iloilo City proper has the most barangays in Iloilo City with Iloilo City proper na niya. Yes, 45 barangays. Sa proper na niya. Oo. Pero damo kinay barangay ang Iloilo. Sige ka, wala din nagwa be. Mga ilang taon ta karon pilagi diyan sa Iloilo City. Tawag si Kwan be, nilo ko bitawag kay Mayor Jerry Triñas be. Ba si Migo mo yan, hindi mo patawagan. Ang tabi. Sino Migo ko? Si Migo mo ang kontra ni Mayor Triñas tani sa eleksyon. Ay, makutonto si Kwan be, si John Kapulot be. Ang tabi. Kung pila ka barangay sa Iloilo. True. Sigurado makasabata siya. Ang next Action Boy, largest province in the Philippines. No. Palawan. Oh, really? Palawan? Kaya may ara sila sa 17,030.75 square kilometers. Masya pinakadako. Included na ang capital capital city Puerto Princesa. Mga kaksyon ni ato ni story ni Bla, hindi ni siya chismis ha. Hindi ni siya chismis. Based on facts ni siya ha.
Assignment ko ni Tanay kung pilagin sa Iloilo City. History mo na sana, part of history naman actually. Yes. Wow. Si Ella, bala mama, i-share ko El? Ella. Hindi niya chismis, ha? Yes. Ang part niya sa facts ni siya. Yeah. Actually, Action Boy, research ko gina wala isa-isa. Kaya gin-search ko ni, amo lang nila pang nila, mga Mindoro, Miagaw, Iloilo, amo na. Pero wala ni sila sa ako gini nag-research. Ikaw gid dyan nag-research. Yes. Kasi syempre pamakuton mo ko, paano nakaroon nga aging tawag sila, wala ko ni karoon isa ba to? Chismis ni karoon ba? Ang next Action Boy, ang largest municipality in the Largest Philippines. municipality, ano? Sablayan, Occidental Mindoro. Sa province of Occidental Mindoro, of Pinakadako course. nga Banwa. Oo, Ano kadako na sa? 2,188.80 kilometers squared. Tani maghimo ka comparison tani sa ahisa naton ka Banwa dire. Ah, Para ma-compare naton bla kung ano kulang pag ganing research. Oo, bali kay tingway man. Sige, search na ang banwasang... Wait, mantay idea mo kung ano. Ang search sabi ang Banwasang ang dako tani nga Banwa be. Anong dako? Largest municipality in Negros Occidental. Bebe. Kaya kabudlag isa sang ano mo. Para nga ma-compare ta bala. Kung ano ka may Kita mo, comparison nagaginuwa yung Bacolod is the capital seat government. Bacolod. Doon na lang tayo example. Example ang Bacolod be ano kadako? Ang Bacolod. Bacolod kung ano sa kadako. City na ha? Yes. Marlon Possession, Morning Man. Ari 161 ang barangay sa Iloilo City kuno hambal ni Marlon. Okay. 161 ang barangay. Damo-damo gid ay. Dako na Ang sila. Bacolod Action Boy 162.7 kilometers squared. 162. Yes. Ang Ato, Negros ya? Occidental 7,926 kilometers squared. Negros na iya, probinsya na iya. Gani. Ang kwan lang ang mga cities na municipalities lang. Ang Bacolod ano? 162.7. 162. Oo. Ang Banwaya sang kwanto sa Mindoro, pila to? Ang sa record mo da? 2,188. Yamak mo da? Pila ka pilo sang Bacolod ang ano na, Sablayan? Oh, te municipality pala ni gani Gani, boy. pila ka dako? Te ang province gani 7.9 lang oh. Ako gid siya, di ba, no? Ang next Action Boy, municipality with most number of barangays. Municipality kay na, cities, cities to kay na. Subong yung municipality with most number of barangays. Ano? Miagaw. Grabe, Iloilo. Damo Region 6, no? Hindi, mahalin din siya sa Iloilo. Kaya nga, ang province lang pinakadamo barangay mo. Damo-damo. So, pinakadamo barangay. Yes. Pila ka barangay la? 119. Grabe, no? Doon ka magpadlaga ka itong kagawad sa... kagawad, mayor. Damo barangay mo kampanyahan. 119 ka kapitan. Yung pilang budget. May budget na kada barangay kapitan. Grabe, no? Kaya sila ginakilala, Action Boy, nga Onion Capital of Visayas. Onion, Sibuyas, Bombay. Yes. Din yang kapital sa Sibuyas, Babo, dahon. Ay, malood na. Kasi sa ano, sa Rosario Heights. Hindi sila Sibuyas, Bombay. Oo. Ang Sibuyas dahon. Sibuyas dahon na din. Ang ahos pag idiin. Para kompleto na lang. Okay? Okay. Good. Sige. Dason naman iba na. So naman, si Action Doral Buwas. Yatag na siya kay pa-research man siya kay mga question ko daw usabla. Ang Miss Universe. Hintay Plaza, Morning Man, Miss Georgia, may agaliwat ha. Standby na kita mag-action sa action hotline. May kaupod nyo karon nga daw sa action Marlon Hinovea. Ang inyo naman din news team. Action Eden Abos. Kag-action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio.